Duha ka soldado patay matapos gina-ambush sa ginapatihan katapo sa New People's Army sa banwa sang Cauayan, Negros Occidental. Yaring balita nga atong gintutukan. Sakay sa motorsiklo, naglibot Sunday Sergeant Joe M. Miguelio kag Corporal Lester Balboa sang Sabado ug magkuha sa informasyon. May angon sa ginapatigay nga community support program sa militar sa nabukin nga bahin sang Sitio Cambaga, Barangay Yaw-Yaw, Cauayan. Ang duhang katapos ng 15th Infantry Battalion sa Philippine Army. Ginbawian sang kabuhiyang duha matapos ginapahayag, gin-ambush ang ginapatihan katapos sa New People's Army. Pila ka bahin sang Cauayan ang ginatubod kuta sang NPA nga sakop sang South Negros. The 3rd Infantry Division condemns in the strongest possible terms the cowardly and deceptive act by the Communist Party of the Philippines New People's Army terrorists, which resulted to the death of our 2 soldiers. Sa official statement, ginpahayag ni 15th IB Commanding Officer Lieutenant Erwin Carino nga ginasaluduhan sa militar ang sakripisyo kag pagkabaginihan sang duha ka mga soldado. Nagpasalig man si Carino sa pamilya sa mga soldado nga mahatagan sa hustisya ang ila kamatayon. Ang duha ka soldado ang ginhatagan sang send-off ceremony sa Bacolod Silay Airport kahapon Easter Sunday antes gindulong sa ila mga pamilya. Ang bangkay ni Balboa ang gindala sa Zamboanga, samtang gindiretso naman sa Cotabato si Vigilio. They cannot face us in battle, thus resorts to ambush, even on soldiers in civilian attire. A clear violation of human rights. Sang damlaglang pulo ka makatapos sa New People's Army napatay sa enkwentro sa Gihulngan, Negros Oriental. Wala pa sang konfirmasyon gikan sa bahin sang NPA kung silang responsable sa ambush. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.